Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:08 na. Mayong aga, syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Sa malabutan sa aton sining pagpangalagad, welcome na sa Action Hotline. Action Hotline. Sumo nga adlaw, Sabado kita, yari na sa Enero 9, 2021. Action Hotline. Halos kita nga magpangalagad sining nga aga sa ngalan sang regular nga anchorman. Action Art Tayhupon, ini naman sa Action Brian Morden. Action Hotline. Padayon kita sa aton sining coverage maka-aksyon na bantay baha. Sining sitwasyon nga nagluntad kagabi dira sa norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental, partikularmente na sa syudad sang Talisay, Silay, Victorias kag Banwa sang Ibi Magalona. Action Hotline. Kanulo oy sa sitwasyon sang aton sini nga mga utod, mga kaaksyon halin sa bata pakadto sa may edad-edad kag sa mga tigulang, way ginpatawad sining baha kagabi, mga kaaksyon. Action Hotline. In fact, ang Action Radio Bacolod wala na nagtulog pa until this moment of time para madulong naton ang kompleto nga detalye kag anuman nga mga pwede mabulig naton on air sa pagpanawag sa pila naton ka mga rescuers, mga team naton from nearby cities and municipalities sagod makapadulong sa area kag maluwas naton ining mga utod naton nga ahay. Subong nga mga tinion padayon gihapon nga ginalubog sang tubig ang tagsa ka mga puluyan. Action Hotline. Ang pinakamayo lang nga balita, mga kaaksyon, bikas nga wala sang kaswalidad sa sini nga mga tinion, duway pagita may nakabati nga may nagkaladula abi, may ara sang ginapangita, may ara sang may way nakuha dito sa ila sa puluyan, kamay pa nga wala gid lamang. Action Hotline. Sa area mismo, sini materiyon may mga alagyan sang salakyan nga gina-check sa aton nga PNP kagiban pa nga mga personnel sa otoridad. Ginabantayan ginila labi na gid sa mga taytay kay basi bala maglusod ini. Grabe nga dalukdo sang tubig gikan sa dabukid nga porsyon sa probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Amo ning dapat halalungan ang iba na kaamat-amat na pauli prong iba na tinergi hapon sa mga evacuation center para mangin siguradong ila sini pangabuhi, kon kabuhi, mga kaaksyon. May mga balay dito yang taga dughan yang tubig tinok matiner ka pa na. Action Hotline. Daw ka unusual sang sitwasyon dira sa nasambit nga area. Kay hindi man ni masamig nagakatabo dira given nga kagabi may ara sang forecast ng aton sining Provincial Disaster Management Program Division nga by 11:30 kagabi may ara sang pagsaka sang tubig sa baybay. In short, high tide. So ginalauman ngati ang tubig magasaka-saka ginman. Ginsugata man sang tubig gikan sa nabukid nga halin sang timprano pa. Tubtob sang kahaponanon wala untat yang ulan. Action Hotline. Pwerte iya. So muna ang resulta kagabi. May mga resistance pa kuno to mayara pa sa mga pamilya nga daw hindi iya halalin sa ila sinitag sa tagsa ka mga puloy-an, mga kaaksyon. Action Hotline. Sige, dugay-dugay karon kay balikan ta ang aton sining news team gikan dito sa area mismo. We have Action Alvin Grava kag subong man Action Art Tayhupon sa duha ka lugar. And kung na sino ano pag madulong karon nga kompleto ang detalye sa ni Action Hotline.
emergency COVID-19 pulo pabayaan talang anaya matutok tadi sa bahaho para sa mga utod na ton, no? Ang mga alkalde sa tagsa ka mga lugar kagabi nagwa man ka nagbuligid sa facilitate mga kaksyon sini mga kauturan naton. Sige, balikan tabi sini mateniyo ng aton sini nga patrol either of the toll action edena. Bisan si dolang sa duadra available sini mateniyon kumustahon ta kay kaina mga alas 7 sa gihapon ang iba nagapabilin sa evacuation center. Aha. May commercial ka subong? Sige, commercial na kay balikan ta lang. Las 8:13, pabalik sa aton sini nga pagpangalagad sa aton nga linya. Action El Rey basi makasupport ka daw sa mga pictures, videos and more kung alang-alang aton patrol maka-provide sa amo sini nga oras. We have Action Alvin. Good morning. Action na Brian nagapakiga-upod kita subong no sa mga katapo sa rescue team sa idadong sa Silay City DRRMO sa Purok 339 Lantad. Ano nga barangay sa may Lantad? Ano nga barangay? Lantad ni sir, no? O Lantad sa siyudad sa Silay Action na Brian. Makitaan mo ni sa atong siling video live na pangnakapan kay medyo layo gawa ni Action na Brian. Layo sa from property. the National Highway sa area sa Lantad. As reported kay may mga nabilintang mga pamilya diri ato wala sabihin natong ginambal wala Action na Brian mga kabataan ara sa puno sa mangga. Uy. Sa karon ang ginakadtuan medyo tubong sini taga-paana Action na Brian ang amon sini anday tabi ng pag-entrada pa lang namo from the National Highway. Kuan medyo taga-hawak na medyo bugatan aton sini kuan subong abi kay full naka-life jacket na tanan Action na Brian. Pero Action Alvin, ang situation subong ikumpara mo kagabi, ang tubig medyo naghulpa or nagtaas? Naghulpa na Hulpa. gawa Action na Brian. Okay na sinag naton, medyo naghulpa man ang ulan pero gadulom gyapon da sa nabukid nga portion sa lugar da subong Action Alvin, ano? Correct Action na Brian. No? Medyo nagdurupulpa na jutay. Actually, main kay wala nag-ulan. Pero magalumon ang atong nga kalangitan. Nagpatimaan nga sa posibilidad na basin bala tupa ang ulan. And subong sini Action na Brian suntang kapang nakapon ang patrol. Basta na ni Action na Brian ang tugnaw man no? Sa atong sini kay tugnaw tubig abi. Oo, siyempre. Paskog pa, medyo dalong-dalong din ng tuyo. Kaya maabi pa kami sa may katubuhan Action na Brian. Kay para napang kami. Anong may ara to? May mga kabataan nga ara sa guwa sang puloy adlang? Yes, sa Action na Brian. Amo ni ang country, ang unang report na may mga kabataan ara gid Action na Brian sa puno sa babaw ba sa puno sa mangga. Medyo masigot dito tayo Action na Brian. Sumaka sa mangga ni? Sumaka sa mangga Action Alvin? Sumaka sa mangga ang mga kabataan. Bakit ito sa may itubuhan sa dampi Action na Brian, no? So malambot pa na sa live mo or alang-alang na? Yes, tutan mo man sa atin sige na live Action Brian. Sige, check tabi Action El Rey basi makonekta na sa aton nga live bandre. Yes,
Amo na ni siya Subong subong. na Bray. Sige, sige. O kaya ang sitwasyon ng subong action na Bray. Tiga gaubog ka subong action, Alvin? Yes, subong taga dugahan action Bray. Sus ko, puwerte, no? Way ka mo ibang gid nga lagyan da? Way ka mo ibang nga lagyan? Wala na sir, salamat din sir. Salamat sa mga katapos sa sitwasyon ng silay. Sana ang ating may iwasan pa kita Gana iwasan man. sila na ayan sa katulungan piyak ano ni ang Sinopod mo da? Sinopod. experience kita Sinopod mo kung da action, Alvin? talaga pag nakating kita pero again ang lugar nga ginakadroan sa action na Brian at initial may tatlo diri ka pamilya Uy. na pag-rescue ko, no? So, ang nakatapo sa CBRRM mo, medyo binakantang kantangin nila, okay, katugbaw, abis. Pero, medyo layo yung pansin, no? Lapit na lang. Lapit na lang. Lapit na lang yung action, ha, Brian? Sige, sustain lang. Ang video mo mentiondihan ta naga-interrupt siya kay ang signal dira pigado na guro. Okay. Medyo matatigado. At saka ang mga liberasyon na Brian, ang meron sa Brut 339 ng pagsang kinay. Malapit na kagina sa ginagkatoon nga natin na grabe na traffic nila sa area sa Sondrin sa nang hindi magagawa sa Sinay. Mula yan masiot na tugnaw. Arena. Okay. Sige sir, wala na kamo. Wala na kamo sir. Medyo dalom na. Halong-halong kay base mabuslog kada karon. Subong da communicate na. Base may base ako dito pa nga dito. Then, nila. mga kaaksyon si Action Alvin Grava nagaupod ni sa rescue group ha. Gumatungkad ba? Daw hindi matungkad din ako siya na Brian, no? Hindi matungkad. Medyo dalom. Atras. Daro istoryahan ay na usar sang talat and this time action na Brian kasi makabalik lang ko today para sa ato sa Facebook page. Kita niyo anay makimasabok ko. Kita mo ang rescue organ action na Brian, no? Langoy pa. Sige. Para ma-rescue lang ang inyong pamilya. I-sustain lang ang imong hambal ang Facebook na madula lang. Isuportahan na Action El Redo. Si Action Alvin, mga ka-action, naga-report live upod sa mga rescue team. May i-rescue sila nga mga kabataan sa ibabaw sang mangga, nasa puno sang mangga. Okay. Sige, ginakanan nila kay pag-aw sa mag-action dahil sa mga rescue team. Pag-aw kanila action na ginatudaan pa anong ano ng tani. Ugdan pa man nila action na Brian. Talagang kay ginaplastar na ang pinaka-rope, nylon rope. Ang hindi na nylon rope action na Brian, niya ginausap dito sa mga rescue team. Diyan pa rin nasa simina tenyon para kahit pa paano action na Brian. Para sa binigit ng siyasa sa dinyaman na alagyan namin sa mga katangko sa rescue team. Ang kasabto sa mga itasli sa dinyaman at sa rescue ng sinina natin. Action Alvin. Ito medyo medyo initindahan kahit sa dinas. Kasi ka tignas ng tubig. Grabe man yung ginagyan mo ba? Ano din na, para upod ni sa natin na trabaho sa Sinagay, no? Kuha na niyo? Panagang sa services. Dalom-dalom na ni, Ara, kita mo ng isasyon na Brian, amat-amat na sila sa alin. Hindi na sila salin, kundi sa ulat na sa
Nagyan na rin. Okay. Sa Pilipinas. Ga-live ka man galigyapo na. Ga-live ka man gyapon Action Alvin, no? Yes, sir. Oh. Sa live ng pagyapon ng Sinabray. Action El Rey, ara lang galigyapon. Base mabalik ka to. Sinabray sa mga katapos ng CDRRMO. Oho. Diri sa silang na sila, no? Nag-train din sila na silang ang kung diri ang higit na hayo. Nagbutang ka mo higot, no? Dira ka mo mauyat Action Alvin sa higot na. Yes. Sa akin lang dito, diri kami na uyat Oho. Action na bay, no? And medyo So kun dula ang ating signal. so kun Karon dito Action na bay sige lang. Take your time lang, halong lang dahil hinay lang. Oo. Simulang delivery Action na bay medyo So kun mga kabataan isla budlayan ginis kay kamo mismo ganiyo, yawan kamo adlaw pa. Oo, adlaw pa ni. Mhm. Kaya daw, ang yung kagabi, may portion din ng ginkantuan na nag-rescue sa mga katapo sa DRRMA sa Pilay. Oho. And subong sini action na guys, liwat ini nga dalawa adlaw. So sa dula, ang yung kadali ng mga katapo sa DRRMA, mayangot din sa may tatlita ka pamilya na dapat i-rescue. And medyo layo gawa sa may highway. Oh. And sabi pa siot pa sa lugar ka na ka sa mga kapilihan. Action Alvin, may nag-guide sa inyo da? May ara? Yes. Okay, tanaw ko din ginalabyan yun. Ito linaw naman. Iti ba si Ibla dalom kag bumugso ka mo na laho? Sige. Panong plan? Okay. Sige. Paano ni Action guys? Yes. Ako lang yung asan niya sa nito. Makadali, babalik lang kita. Oh, sige. Okay, dumalangoy ka gid guro ho. Oho. Yes, ito pa sinakyan na din, balang kita. Off lang yung makadali action na bro. I-off mo siya or by alang namon? Sige lang. Oo. Ma-off ka kadali? No, sige. Ma-off lang ka kadali. Balikan ka gid namon Action Alvin ha. Sige. Action Hotline. Mga ka-action, nag-monitor ka mo live diri sa Action Radio Bacolod. Si Action Alvin Grava, eksklusibo, nag-isahanon upod sa mga rescuers dito, kadto sa isa ka lugar nga may ara sang ginaligar kabataan nga nagatungtong sa ibabaw or punuan sang mangga. Action Hotline. Wais la makapalagyo since last night, no? And today, gintingwaan inis lang kadtoon, mismo taga-rescue do na budlayan kay may mga higot na nisla nga pisik, ginbutang dila, oh. Para landay kag uyatan nila nga makatabok sila sining madalom nga I don't know kung suba ini o kung naglinaw-linaw lang nida, no? Kabudlay gid. Halong gid Action Alvin ha. Halong gid kayo do hindi ko gani ako mismo galantaw ko sa sitwasyon mapiot ni nga pag sulod yun sa nasambit nga lugar. May commercial kita Action Helms. May commercial kita. Basi may ara kita commercial ibubuan ay bisan pila lang kay para pagbalik Action Alvin dro diretso karon na. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. May morning lang sa kay Mia Locsin, no? Commercial lang ko kadali mga ka-action. Balik ta dugay Action Alvin nagplastar lang kay galangoy ito siya subong. Mary Ann Lipalam, happy watching Purok Bakawan, Barangay Villamonte, kag keep safe Action Radio. Good morning everyone. Mia Locsin, keep safe akon cousin Aaron Profunga and family. E. Lopez Silay, kumusta kamudakas? Joval Trinidad, good morning. Sir Action Bry, God bless always. Action Radio Bacolod. We're monitoring live, Kabankalan City. May God the Almighty have mercy to the residents of Victoria City. Yes, amen. Jeffrey Malakad Hilangre. Ay, sinong Jeffrey gali? Junila Tenorio Del Rio. Ziti Alunan. Suliton ko sa nagamonitor subong ang ginakadtuan ni Action Alvin kadelikado na gid sang sitwasyon at tuto siya sa may sulod mismo sang ginabahaan. Wala tapos na sila sa highway kang highway subong medyo tulotawhay na nagupod to siya sa mga naga-rescue gid mismo bantayan tanak karon dugay. Action El Rey Leo Kambal Action Eden si Action Alvin lang karon anay i-sustain ta to ang kwan ang lugar gid kadtuan niya, na. Okay, Jonila Tenorio del Rio, keep safe Negros.
ZT Alunan, halong gid ang tanan. Good morning. Alma Agravante sa Bater, naga-monitor man. Keep safe, Bacolod. Max Olimpo, good morning, Action Bry, watching from Lebanon, taga Silayman ko. Oo. Lo Visminda, Bonhibon. Good morning, viewing from Barangay Bata, especially news from Ibi Magalona, Sarabyahanon. Yes, no. Keep safe lang all our reporters. Salamat gid ra sa inyo. Amo ni actually ang pinaka grabe sa trabaho namon mo kun ara ka sa field. Agyan ko man sa unang amo sa nga mga sitwasyon, perting risgo. Pero sige lang, serbisyo publiko ginahimo ginamuntanan para ma-inform kamo. Razel Lizada Piolo Paver, watching live from Lukutan, Kabankalan. Maria Luz Grijaldo Macunat, morning, Action Bry, pakigreet naman pamangkin ko Janine Grijaldo, celebrating birthday today, thank you. Narisa Ruiz Ilare, good morning, Action Bry, greet ko my friends Loxin Flores, Gio Caden, always listening sa Action. Mary Ann La Palam again, good morning, Action Radio, hello sa family La Palam. Martinez Nuyad Esposo, more blessings and good health. ZT Alunan, good morning Sir Brian, kaluoy sa talisay sa mga tao watching Hong Kong, God bless. Correct na, halin pa kagabing ilang kwan, ilang antos to. John Marie Radok, ay sinong John Marie. Good morning Sir Brian, watching FB Live here sa La Castillana, God bless and stay safe. Salamat. Marife Amahado, good morning Action Brian, stay safe and God bless. Flora May Bakuli Mirasol, naga-monitor man, happy Saturday. Homa Lumina, good morning, keep safe sa mga area nga baha. Inyalal Vida Nagreliog. Hi Idol, shout out lang ko na family Reyes, Susan Totungwan, Barangay Felisa. Nag-shout out si Lalaine Gilyargan. Salamat gid. Mercy Mirasol Flores, good morning, Action Bry, stay safe Negros Occidental. May God bless you and protect you all, praying lang. Erwin Gonzalez, good morning, Action Bry. Monitor lang kami di sa Maaw. Noel Amar, Gapamatiban. Jose Espilita, good morning. Anthony John Savilio Siblano, good morning, Action Bry. See you later kung makaabot ko na sa imo. Sige. Diri pa sa dalawang balikan tanong iban. Kadamo sa nagasend. Robbie Rose, miyambal niya, halong gid, rescuers of production Alvin. Rex Gutierrez, Action Bry, sa Central Hawaiian, musta na tuman? Check na to karon ano. Kaya gina isa-isa talang gini grabe nga baha kalapad sa lugar. Alex Montesa, patamyaw ko ng Sir Bry, abyan ko Guillermo Gimo Clarito. Salamat gid. Alex Montesa sa pamilya Selo sa poblasyon 2 Lopisay na Sagay City, keep safe lang. Chavini Hel Piloquero Prado, Bangon District 3, Labinagid Victoria Hanon. Mia Locsin, Yeye Leonidas, good morning, Action Brian, monitor FB Live, diri Singapore, keep safe Negros. Minda Lialto, good morning, Action Brian, Idol, stay safe and God bless. Ikaw manda. Annabel Lucero, good morning, Action Radio, Bacolod, watching from Hong Kong, kumusta ka mo da? Pamilya ko sila'y wala gid ko nakatulog. So far, ang taga sila'y subong sa safe sila, may ginapabantayan gid sila. Perle Sarahina Salonguero, morning Sir Bryce, sinuayhan nga politiko nga makapromisa nga matap na ang baha miski hindi na lang ang korupsyon kag ang illegal drugs. Amo nang budlay da Sir Alex. Kay kabalo ka mismo ang DENR gani hindi ka implement sang Republic Act chuchucho nga gina-govern sa natural resources naton. RJ Amagin, good morning. Jose Hiherson Lapinig Hunyo. Okay. Bibing Dagia Bautista, good morning, Action Bry. Monitor gid kami dire sa Amon sa Barangay 39, Lizares Avenue. Ang tubig hindi gwa sa drainage. Amo nang budlay gid. Eric Cesar Celeste, good morning, Action Bry. More power sa inyo tanan. Labi na gid si Action Alvin kay kurugon gid to sa karon. Pwerte nga tugnaw. Noel Amar, kabalo ka Sir Bry, ang baha tungod sang basura sang tao sa suba kag sa kalog. We pray for the Silay, Talisa, Victorias and Cadiz. Stay safe guys. Okay, sige.
Okay, sige. Balikan tang patrol basi available na section Alvin sa Matinion. Try naton kay balikan to iyang sitwasyon dito. Langoy-langoy to section Alvin bag ugid lamang mo. Werte. Upod sa taga-rescue to allegedly may bata to nga ara sa ibabaw sang mangga. We don't know kung anong nagkahinabo sila to. Si siyempre hindi gimas lang kagwagid, no? So Sagay may araban, no? Sa may Hacienda Sangay, Barangay Malubon, Sagay City, damo pamilya ga pangayo bulig, hindi katabok guys, help Samon B. Baskog na ang tubig, hindi sila katabok guys, please. Okay, sige. Sa Sagay da, base naga-monitor subong. 3 totally damaged, 6 partially damaged sa mga pamalay sa Zone 4B sa Talisay City, Negros Occidental, bangod sa baha. Wala naman sang kaswaldidad, no? Sige. Ang may kabayan nga balita, di kay inang waysang mga nagkala disgrasya, no? Wala sa may nagkala disgrasya, no? Sige. Franco Villanueva Osorio, naga-monitor sa sininga mga tiniyon, mga kaksyon. Salamat, gid. Alunan Suset, Just pray and trust God. Action Bry. Good morning. Sige. Okay. Dali gid lang gina-sit up pa naton kay si Action Alvin kay na nagalangoy to siya mo. So kinahanglan niya magplastar sa kagalingon niya. Hindi pwede nga magkuan lang siya. Mag live report siya nga nagalangoy-langoy. Mila Gallego. Good morning, Sir Bry. Mila Gallego, Purok Progreso, live gid program mo. Valencia Kenneth Arama, naga-monitor. Sige. Si Franco Villanueva Osorio, thank you, gid. Sa tanan nga naga-monitor, halin pa kagabi dire sa amon, wala untat nga nagatutok. Okay, sige. Dugay-dugay magbalik kita na unahon ta section Alvin Graba. Para at least makumpleto taning aton sining pagpangalagad sa mga aga dira sa inyo mga kaksyon. Si Madam Grace Mitton Cousins, good morning. So Brian, watching Manville Royal Subdivision, God bless. Salamat gid dira sa inyo. Angan-anganan nyo lang ha, kay mabalik na section Alvin dugay-dugay. Ginapaplastar lang nato na, no? Sige. Magtapos ng 5 minutes, so kaya mabalik kita. PJ Aruyo, keep safe sa tanan, hope magmayo na ang tiyempo. Subong galing daw gasigi pasagyapon tulo-tulo sang ulan, no? Though wala pa gid naghuluhul pa ang ulan. Sus ko. Ano nga sitwasyon? Kalbo na gigurong bukid da, no? Sa Victorias da, anong kumusta da? Sa Ibi Magalona, Talisay, nga daw pirmi na lagin bahaan da sang Enero 1. Why sila nakaselebrate ya formally sang ila bagong tuig kay ara sila ya sa evacuation center. Palagyo man sila para maluwas man ila sa kaugalingon, ano? Sige. Las 8:35. Amo ning mga lugar, mga kaksyon sa area sang Talisay kagabi. Arereo. Okay, may ara gyapon sang tail end sang frontal system sa eastern section sang southern Luzon samtang northeast monsoon naman niya. Anak eksperyensya sa iban nga bahin sang Luzon. Amin ni daw kag Visayas ang maka-eksperyensya magani sang maulanon nga kalangitan, no? May dala nga pag-ulan bangod sa localized nga thunderstorm mga kaksyon. Na amo ning maulanon diri sa aton. Ginapandaman mga residente nga dapat di maghalong sa baha. Josephine Fortaliza, naga-monitor man sa Dumanan. Amy Esmeralda Dolido, salamat gid sa pag-monitor. Talagid lang. Ang Malugo River sa Victorias, kaina, ginabantayan man to, no? Benji Bernardes. Good morning, so Brian. Amo na inasiling balos na ang environment. Oo, ga pinagusto kung kaisay, no? Ga pinagusto ka panapas kahoy, patindog sa mga building da, no? Sa mga kabukiran. Hay.
Ti amo nang budlay gid. Kagabi ito initial 30 ka pamilya gikan sa barangay Tanza, Malugo kag San Jose ang temporaryo nga nagtiner sa covered court sa EB Magalona. May mga evacuees sa Tanza National High School. Oo, magsanag lang makadto dulom kay lugar kataba kagabi mo, na? Halong scam networking o any offers no product kag resibo. Gina Casuyon Rodrigo, good morning, keep safe everyone watching from Sagada Mountain Province. Roy Tayhupon, keep safe, Action Radio, especially ang team sa patrol, wala kamo tinulugan tanan. Thank you, Gid. Okay. Amo nang grabe nga risgo sang amon sa patrol mo. Ang ara ka sa lugar mo na. Ti preparar ka lang gid, balon ka lang biscuits, balon ka sang piyong-piyong mo. Si Malin Francis Cornell sa barangay sa Cadiz City, Bahaman. Yes, gani oh. I-check naman to karon sa Action Roger Gute ba kay mahibalot ato. Sige, mabalik kita. Ma-kontakta kay Action Alvin. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad las 8:38 na. Balikan ta sa Action Alvin Graba sa Nimat Tinion kon nakalambot na sila mismo sa area dito nga amotong kaladtuan laki na may mga kabataan to nga ara sa ibabaw sang punuan ka mangga, no? Nga way gid na ka palagyo kagabi hasta kay ina kay kadalom gid man sang tubig sa area. Action Hotline. Good morning kay Alicia Di Juan. Good morning Sumbray. Naga-monitor gid kami halin gabi hasta nag-agahan kusang monitor sa inyo. Keep safe sa tanan nga nag-aagyan sang baha. God bless. We have Action Alvin Grab. Action Alvin. Action na, Bray, balik kita, no? Subong ikaduhan na ning balay ang dinakatuan sa mga katapos sa rescue team. Subong sinaksyon na, Bray, so nagpinaglamang kita medyo mataas-taas nga lugar. Kaya medyo tanong-tanong na naman, no? Medyo layo-layo gawa ng ilasin nga kantuan. And sa karon ang pila ka mga rescue team ang nagsulod pakadto actually ikaduha sa nga silinta na ikaduha nga balay. Una nga balay aksyon na Brian nga kantuan ang tuluyan sang ang tuluyan sang mag-asawa nga tigulang more or less between 70 to 80 years old na mag-aasawa katang ilasin nga bata. Medyo nababot din, no, ang ilasin nga balay, although medyo taas-taas ka ang ilasin nga balay, pero nabot din sang tubig sang baha, no, sa asin nga tiniyon. Karon ang mga katapos ang rescue team nag-usar sang whistle na po dem nga mabatian sang pagbalay. Sa ikaduha nga balay aksyon na balay, ikaduha gali kag iske katatlo nga balay wala na sang tawo. Dapat kita sa na Brian, no, kay ara sa pihak naman, no, medyo layo-layo bawa diri. Sige, matamatan na naman. Action Alvin. Yes, suliton ka lang Action Alvin, ano nga lugar ganin kantuan nyo subong? Purok 339 Lantad. Sa Hawayan. Purok 339 Hawayan na ni. Syudad? Syudad sang sila action na, okay, sige, go ahead Action Alvin. No. Salamat gila sir. Subong siya samtang ka kung kita live action na Brian. Inalalayan of course, no, sa mga katapos ng CBRRMO. Kaduha nga balay, kagang ikatatlo, negative, no. Pero ari sa ika-apat naman nga balay, may mga kabataan nga ginapangunahan karon sa team leaders, no, sang nagalid sa ila. Gawin lang, medyo layo-layo na naman gaway ni. Kaya magambal kita ba kini nga, no, tupad balay, nakikadali din sa uma. Sa balay mo, no. Distansya na? Distanced. Ari kita may una, isang distansya sa una,
mga mga 50 meters na pagkatuhan sa lugar na QM ang dito. Okay. Ang initial, ang nag-ahalala siya sa balay, ari na diri ng fish. Kaya doon napastasan siya gawa at nakay sa pagpapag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 p
tagalumpaw ka. Kapag ikalalayan mo sa na naganda wala sa kanina. Kaya, alam ko ito, napakatagal na action na bay. Pero subong nakastok kita, aklat na sa aton, tungkod na lang, ang approximate na karon Plastar action Alvin, ang signal, plastar gamay. Okay. Taligi na. Nag-monitor ka mo sa Action Hotline. Padayon ang aton sining live coverage sa baha dito sa Silay sa Action Alvin. Action Hotline. Purok 339, Barangay Hawayan, Syudad sang Silay. No? May na-rescue na nga mag-asawa. Lonsay may mga edad na, tag 70 to 80 years old ining duha. Tapos may mga kabataan dito nga gina-check karon sa aton sining mga rescue team. Ano? Naganabay sa Action Alvin sa katubuhan nga nalubog man sa tubig. Action Alvin, away pa. Sige. Nalubog sa tubig man si Action ang ining lugar with Action Alvin Graba mga rescuers. So kuan halong-halong gid lang kay hindi mo mapaktan ang ginatapakan mo na mo, no? Kung ano na da basi dalom, basi mabulasot kada bla oro nga sitwasyon. May lang kay kayang-kaya sang imo sining live dira Action Alvin, no? So keep on watching lang sa mga friends naton dira sa Materion. Kay gaplastar pa ang signal sang cellphone na dula. Guro medyo layo-layo na gid nga area. Pero ang Facebook Live na Action Alvin kapadayon. Action Alvin, balik sa imo. Yes, Action Bray. Medyo malayo-layo pa ni ang ginalakatamon. Medyo way na kami agi sa baha Action na Brian. Pero ang ginakadtuan namon karon may portion na itong nambalbalan nila Action na Brian nga tubion sa gihapon. Kay diri nila dindala itong mga kabataan itong nabutang ito kagin Action na Brian sa picture bala nga kapangayon man rescue kay rana sa puno sang bangga, no? Diri sa ato naman tangang ginalakaran sa parang Action na Brian way di tubig pero dugay-dugay kitaon ka naman lusong nga magkang tubig Action na Brian, no? Okay. Ang gabi sa aton, ang isa sa mga taga diri, amon ang galid sa aton kung diin na kung base may gusot man diri halimbawa nga iban na posible na again sa mga kabataan para secured safe sila. Pero ang lugar na kalantuan yung Action Alvin, lubog ginagyapon sa tubig subong. Lubog ginagyapon, Action right? Lubog sa tubig, actually, mabaskog man ang current sa tubig. Samtang panglakakon kita. But ang current medyo lessen na. I-kumpara sa kaginas ng kaagahon. Samtang nag-cover kita, padulong man sa area ng Action na Brian silaing din ang bitsang tubig, no, ang mga dalan. And kadina bisan samtang ara kita sa barangay San Antonio National Highway sa siyudad sa Banwasang Ibi Magalona. Basko pa to ang current sang tubig. Pero subong siniya lubog na lang pero padayon sa gihapon Action na Brian ang flowing sang tubig, no? Ano man may suba na da sa area, lapit? Hindi, tubuhan ni Action na Brian. Silbi nga may road nila. Pero, daw subay. Tinga nga kung man gasaka ganin tubig man. Oo, gasaka gyapon Action na Brian. Ang tubig kay ang tubig ni Action na Brian halin sa bukid ba Action Brian. Tilayo naman gani sa baybay kung high tide ang aton pasibangdan di nga nagtabuay sila do kalayo naman sa baybay na. Gani man. Layo na ni sa baybay.
Doon na ni Aksyon Abray, kaya ang tubig, diri, kung na ni, lubog, tugnaw katama. Mo to pa din nag-report sa kanila, kaya dala niya mga kurug-kurug sa lawas. Kaya sa katugnaw, kari na kay isa sa mga guide namon, ang ato dito, binatudlo na kung bindamping pangoy naman ta sini. Medyo dalong-dalong dawa. Doon nagdalom Sir, tubig. ayos na, sir. Okay. May, bali, sir, ang radar mga kabataan. Ito, dati kabataan, nasa ito pagdali, sir. So, up and down. Hindi, nang naman ito ang balay. Salamat. Sige, sir. Thank you. Ayos, sir. Taas ka lang liwata. Okay. Sige, sir, salamat. Aksyon na, binalalayan kita kay Subong Sinya. Lapaw na, na sa atong daguhan naman ang dalo mo na naman sa atong ginabayan. Oy, nagtubog naman kamuliwat, ho? Tubog na naman kami. Sus. Medyo nagtaas jutay. At yung era na tagahawak na ni Sir, no? Pero si Sir, mataas niya sa akon mo. Sa akon niya, narakan sa akon niya, dughan. Sa hawak iya, imo dughan. Nubo. So, hawak kaya akon niya, dughan. Si... Along kay basi matulon mong tubig dakon. Oo, si Sir Master. Subong siniya. Medyo layo. Ang silingan mo gani dire, ang tupad mo walay direksyon na bre. Medyo 2 ka kilometro. no? 2 ka kilometro. Ha? 2 ka kilometro na yan basta sa mga uma-uma. Amo. Layo na dayo mo. Gani man. Layo gid man na gani direksyon na bray. The single story na isa ka balay ng action na bray, hindi mo sila niya up and down. Pero amo ni action na bray. Ang mapatayan mo pahuni sila sa whistle direction na bray. O kumpito. To tell them siguro sa mga rescue natin nga kami nga ang mga rescuers sa nasilmintan na sa atong pinalangga ng mga tagpulang na natagtuan ang mag-asawa nga tigulang nga amo na mismo gantutukan man sa mga rescuers action na bray. And isa diri sa ginahambal man ni sa mag-asawa na tigulang na may-ari ko diri nga dapat ma-rescue man ang mga kabataan national bray. No? So, medyo layo lang gawa ugalin pero so lapit na sa ikabati nakita huli sa gudo. So lapit-lapit na ni. Yes, medyo lapit-lapit na ni pero niya grabe gili action na ang halit sa mga panano man no. Kada may makita ang may balay. sila diri ang tay galin nila. Okay. Mga pila ko na kapamalay na Action Alvin man. Naglakat na itong isa ka lalaki nga nag-guide sa amon sa kadto dito. Masya na ba? Kabay pa nga safe lang ni. Mabalik man to sa yasin nga sa balay na bla. Sige sir. Kabay pa nga safe lang ni mga tao da. Baw. Marihit kita. Advice nila action na bra, mga alihit kita. Kaya amo nang medyo tay. Salamat ka lang. Sinong okay. Ikaw nag-video? Ikaw nag-report ni Subong? Kasi okay na ko po rin. Basi mas slide ka na kanina pangawid. Na kami reaction na. Yes, sir. Sige, halatan to. Basi mas slide ka na ha? Way ka daan, basi hindi ka kapangawid na karon. Yes, sir. Mga kaksyon, nag-report live section Alvin Graba sa gihapon dito sa Hawayan. Ini may gina-rescue na pila ka pamilya. Ayan ini, no? Nagaubog siya Subong sa baha. Tagadughan ni Action Alvin ang tubig si Di Matinyon but kayang-kaya. Naga-video sa naga-report multitasking si Action Alvin. Halong lang. Do suba na ni Action Alvin. Ano ni man? Daw suba na ni nagtagan mo Action Alvin. Tidudalom na o. Dudalom na gid. Dalom na sa kay sir. May tawag pa ni sir? Ha?
Torpedo. Ha? Life boy can. Tito, Ano niya siya na brighter torpedo ang tawag nila. Ano niya ang atong sinong pag-iatan ganito dalundag nagawa. tagadughan na to yung sang... Malakas mo ba? Ano? Malakas mo. Malakas mo. Sulong-sulong na Action Alvin. Sabi ko naman. Porte nga ubog na Action Alvin, no? Maling mga region skilled. Oh, hinay lang. Ha? Daludo pa ng tubig gali, no? Gadaludo ang tubig, oh. Aron sa piatmilig na balay action na bright. Lumagi na lang sa sugod mismo sa kapuguhan. Ay ara-dara ang balay. Porte, no? Sige lang, Action Alvin, kaya ang tubig na sa umalimpyo man Action Alvin, ah. Hindi ba na periodo sa syudad? Okay lang ba, sir? Makalangoy lang ko. Makalangoy ka lang? Oh, sige. Makayuho man talaga Action Alvin, pero kahaladlukan sang ginaubra mo da. Sige, halong. Yes. Kabalo ko naman daan, part na sa nga sa mga option na, Brian. Yes. Bisa sa mga rescuer na nag-abit mo sa atin. Kadulan mo sa akin na siya, Brian. Ikaw lang da isa? Ikaw lang da isa? Yes. Congratulations, Action Alvin. Ang award ko best reporter karon di itakbol ko na sa imo magabot ka di karon ah. Ang hakon nga. Nilokan katapos ni Action Brian, kabalo ko na ano. Siyempre. Tignan mo. Ang ato na pangamoyo di nga pagabot ito sa balay safe lang ara sa safety tanan to mga kabataan kag pamilya to, no? Gabay sa Action na Brian. Ang mga nga gina pangabuyo man kagati ang mga nga target man sa ato ng mga rescue nga safe lang ang mga kabataan. That is why ang mga pinaka-main purpose diri nga minsan to ang good personal sa mga rescuers. Kaya mo na lang gabi din Action Brian kay nang gabi na may mga lugar dito nga nag-tiller na sa syudad sa nga sila ang silbi na temporaryo na ginitiniran para sa ila. Dahil hybrid sa kami Action na Brian. Ang taon ba? Pero lapit na lang nga, nanubo na lang. Ginalantang nilang professional na siya na Brian. Yung pinakamaayo na alagyan. Way na gini ibang nga lagyan Action Alvin mo lang gini isa, no? Oo. Salamat daw kapit sa na daan ng tubig. Lagi na, jadi matapana ang tubig pero Balikan ta sa Action Alvin Grava. Eksklusibo sa Action Radio Bacolod ato nagsulod sa puwerte na kalayo sa ginlaktan nila. Nagalubaybay siya sa kwan sa baha ba kaksyon upod sa mga rescuers may pila ka mga pamilya dito sa sulod nga ila kadtuan allegedly the trap sa ni Material Action Alvin. Yes, Action na Brian, no? Subong gina-search ko gato na ang lugar. Kad of course, posible namon nga maging alagyan. Kaya may portion na madalom na naman Action na Brian. Amuli ang isa sa mga bagay karon na isa sa mga rason na siguro posible na hindi yung mga kabataan na siya Brian na wala may pila yun na nakahalil diri. Oy. Ang tubig. Do naglangoy naman kamo liwat ho. Wala untat na.
Kay ina to daw nagnubo-nubo ng tubig, subong matusmaw naman kamuliwat ho. O, tabi na, Bray, ang tubig to kay na, kung kaya na, nagapang-nakato na lang kita. Oh. Tapos sabi natin, okay na ni. Tapos kung may mga tubig ko nang gali i-green. Again, medyo layo na kita. Kung sa lugar, medyo sa duaan, medyo layo na kita. Kaya ang target din ng mga Talisay City, Salay City. Mhm. Mga pila ka bilog rescuers da Action Alvin upod mo? Action na Brian, no? Ang pansubong sa mga katapos ang Salay City DRRMO ang makita digag rescuing ng mga kabataan May ng Action na Brian. May madali na kung Action Alvin? may yes, sir. May ano kada, may protection kada, life vest kada, may ara. Yes, sir. Amo ni ang din na prioridad mismo, no? Do ka special sa aton sa Do ka nga kita nag-upload diri. Nabalik na utod liwat sa Action Alvin na ara sa bukid-bukid na siya. Sige, sundon tagid ini, no? Kay lantawan tani ko nanugid bukalayo pagid sa ginatudlo kalayo. Basi na kwan siya na low bat wa iman kabay pangaway lang. Okay. Sa gihapon nag-monitor ka mo live sa Facebook subong na utod lang sa Action Alvin Graba, no? Upod siya sa mga rescuers naton sa rescue team sang Silay sa isa ka lugar dira sa Huwayan. Ano to kina Purok 339, ano? May pamilya dito nga dapat i-rescue si Dimatinio, no? Balikan ta si Action Alvin Graba na dugay-dugay. Ara siya gapo nagaupod sa rescue porti na kalawig sang lakat nila, may pila na ka minuto sa lin pagkaina sa nag-umpisa kita diri sa Action Hotline. And amo na ang ginaagyan nila daw la untat nga tubig. Why na sila iban nga option pangalagyan mo, no? Kay na daw taga-tuhod na lang. Dugay-dugay tusmaw naman sila liwat, taga-dughan na naman ang agyan nila kalayo gini nga lugar, maybe why naginigro alagyan gini nga iban diri, no? Nagasululuhot ang rescuers, nagasululuhot sa idalom sang kabalinghuyan, katubuhan, kasagingan, diri sila gaalalagi sa sini nga mga tiniyon. Amuman ang ikog-ikog ni Action Alvin Graba para makuha tagid ning kompleto nga detalye sa sini nga mga tiniyon, mga kaksyon. Las 8:59, Action Radio Philippine Standard Time. And padayon ka ba nag-monitor sa ring baha, no, diri sa Negros Occidental, particularmente na sa Silay, Talisay, Victorias, Ibe Magalona, portion sang Cadiz, kag sa area sang Sagay, may araman. Dili nagumpisa kagabi, humalin ang ulan kahapon sang tulo temprano hasta ginagkagabi, hasta subong. Nagasigi-sigi sa gihapon mga kaksyon ang tulo talithi, no? Hasta nga pila ka pamilya na, no? Pila na ka pamilya na ang gin-evacuate kagabi mga kaksyon. Action Alvin, balik na sa imo. Yes, ari na kita action na Brian, no? No. Sa Kaya pa sang imo mga hinani banda, imo mga battery, okay pa? Yes, action na Brian, okay pa, no? Sige. May bilin pa 18%, no? Sige. Ari na diri ang Amo na ning balay. isa ka pamilya na din may mga kabataan din direksyon na Brian. Nagkasubong confirm ang information. Ari diri ang mga bata isa, duha, tatlo. Isa ka pamilya ni Action na Brian. Din ang mga bata sa sulod balay na? Tamagan na Action Brian. Ara na sulod balay ang kabataan? Ari sa sulod balay Action na Bright. Ang mga kabataan sa sulod ng balay, tatlo mga kabataan ang nakita natin diri mag-asala. Kung ano din naman mo, muna kay sila nag-rescue, man to kuno sila sa tanuan, to kamaya mo. Kaya mo na natabog, gidara, bidaw ng first time, nandito na nag-amo na dito, kita mo na muna nga nanganay, makalitabang ka na dito ng rescue. At bigyan sa riyan ko. Ano sa room? Buti ang amon na balay ko. Kaya amo na din amon na dinibot ang sa balay na bako ng isama daw. Kaya hindi pa sa akong ginamon. Tuhod niya para maka-amo sa amo na lang amo sa uwan.
Isa, dyan sa pagkababaw, yung naglabuot, nagituya ka dati niya. Nagpakaan na lang sir nga nagsakataw sa gamig. Imutangan sa nagdadong bata ko sir, na parang nakataka ko sa ang sir mo, ang dami ko isa. Apat, lima, walo sir. Oo, wala kami tanan. Magan kabataan naman, wala dinan. Oo, balikas, wala kami tanan. Apat ka na Erasmo family. Jeffrey Erasmo, purong serman, sang kosen buhay. Action na, Bray. Action, Bray. Go ahead, Action Alvin. Si Beatrice Erasmo, no? Action na, Bray, no? Ang puro ka chairman sang crossing Dubai. Apat ka mga kabataan. Ang apat ka mga kabataan sa idea nga di na pasaka dinimuan. Sino naghimo sang hagdan o kung taytay? Yung bata ko nga laki, nga lang niya si Gilbert Erasmo. Nagimo ka nung nakataka sa Domingo ang apat ka bata. May bago ko nung makawang balay. Action na, Bray. Aha. Oo. So, sila tanan, okay lang. gina-preparar na. Itagaan sila anay tempo, action na, Brian. Ano, ma'am? Ryan Morgan. Idol na din, mo rin na pamatin. Siyempre? Kita mo ginhapit Datian siya. mo? Salamat, Gid. Bisa magkinaano, basta bisa magkinaano, basta makamuno lang siya nga idol niya si Brian Morden. Oo, action Brian Morden. Kada gabi na Thank you. Yung muna action na, Brian. Tagaan sila na sa panahon. Kada tempo para makaprepara sa ilang na mga gamit sa action na, Brian. Importante nga safe sila. Sa bag. And at kay Ari naman diri sa sila yung CTBRRMO. Finally, after how many minutes siya na, Brian? Kay Basi Dria, kay hindi na tudo ni si Erasmo, ang iba sila na bintana, bala? Medyo taas-taas akong pagkalumabog ng tuod. Amo ni ang bata hindi mo gigas ang silbi na pagtay para mga kabataan makasaka sa puno sa Indian Mango action na, Brian. May bailay sa buto. Sa pagdali action na, Brian, no? Para pinugin na lang dali action na, Brian. Salamat din. So, at least safe sila. And sa na lang, may isa pa balay ang kagtuan nila. Uy, sabi ko, para adults na makuha to. man ang isang isang batang harin na direksyon na, Brian. Again, para sa akong mga kauturan, pat ka mga kabataan, kada di madri, no, of legal age, ang na-interview sa action na, Brian, plus may isa pa na kagtuan nila sa ating tinuan. Sige, sir. Pabilin ko, sir. Pabilin ko. Kaysa paano, para po ako na, kahit din makita for the meantime, ay, saka ko di, no? Sige. Sige, interview hada sa labi ako kung anong ginhimo Ang na handa gabi. ng reaction na, Brian, napalos. Oo, kaya gindala man sa inyong kan. Sige, thank you. Prepare sa may pasaka. Sir Brian. So, kamusta ka mo dyan? Kamusta ka mo dyan? Medyo okay, pero medyo hindi na. As in, first time ko yung mga experience sa mga nga baha. Kay for almost 19 years kabing existence, wala ko experience mga muli nga baha, yeah? Subong lang kitang worst nga baha. Oo, muna ito pinakamataas. Kaya sa year 2011, dati, nagbaha man na yan. Kada 10 years, pwede ba baha? Muli nga dagko nga baha. Pero, nang nga baha, kami pinakataas, di na baha. Bala nga na-experience namon. Magiging sa? Salamat, ha. Di ko na may suba. Makot Action Alvin, kung may suba na da, nga gasaka ang tubig, abi? Oo, ang reaction na, Brian. Si Madam pala, ang idol sa imo, ipasok sa action na, Brian, kaya may preparahan ng action. Ma'am,
Nagkasabang sa action, Brian, yung mismo. Morning, sir. Ay, good morning, ma'am. Oo, kumusta ka nila? Idol ka din namon. So, maginakamatian ka din namon sa action radyo. Salamat, salamat, gid. Mag-report ka din ba lang, sir? Oo. Di mo gidating mo. Oo, salamat, gid, Galing salamat. ginagawa ka gabi sa radyo. O sa kaya nagdagdag sa COVID. Hindi ka Kagabi, magandar. baw, kanugon. Sige lang, ipakayo na kung okay na gid, ano? Inangara na ta sa sitwasyon nga maayo. Pwede mo Oo. So, ma'am, ano man, may ang lugar nyo da? Lapit sa Suba na da? Nang Anong sitwasyon? Purok 339, sir. Oo. Purok 339, Lugway, Barangay Balaring. Barangay Balaring, kamo dira, no? Syudad Oo, sa sakop Silay. kami sa Barangay Balaring. Oo. Ano man ang lugar nyo? Lapit sa Suba na da? Or ano nga sitwasyon? Sapa lang ni sir, pero gamay naman yung sapa. Mhm. Oo, galing kayo sa bilog naman nga kabuhi, sir. Amunin pinakadako-dako, matubig. Haling kahapon na sunaran nyo, nga duway gid man untat ulan na da sa inyo da? Wala di kami idea, sir, ng amon sa subject. Di ba na, sir? Oo. Ang mga pamilya ko, nagasiring na ganit nga, nang kuha na kamuda, kaso lang, kay ang amon na tubig, wala pag-idea, sir, sa amon, di ang sarang tubig kagabi, sir mo. Okay. Oo. Pagwa ko nga magwa ko tani, nga malantaw ko kung na may tubig, kung wala, Mhm. nakita ko na dahil sira ang tubig, nagagaganas na, daw din kibot kami sa tubig. Okay. Nakadaasig lang yung sir ng tubig kagabi, ah. Aha. So ano ginhimo Kasi nyo? ano pa yan, sir, wala di tubig. Di ka na nga ako pamilya, dahil nambal sila sa akon nga. Buwa na ka mo, dili ko ano kami nagbuwa ka, wala mo di tubig, yan isang sara na amon. Aha. So ano ginhimo nyo Amo kagabi? na? Ano ginhimo nyo kagabi, ma'am? Din butangan pang type na tayan ang isang bata ko, ang ginkuan niyang bangko nila, amon daw sa nga laba. Aha. Ginbukang niya tay-tay, pakadto sa kwan, sa Manjan Linggo namon, sir. Aha. Amo na dahil, sir, na nakakuan kami sa Manjan Linggo, ang mga kabataan ginbukang sa Manjan Linggo. So Ulan. gaulan. Nervous pa kami, sir, mo. So gaulan kagabi. Oo, na kami sinunga, madangpan kagabi. Oh, gaulan kagabi kabataan nara Jan Mingo. Oo, ginakurambutan na naman sila ka-jacket, kagkalo. Uy, pila ka bilog sila to sa Jan Mingo to? Malang natin, sir, may kismaimong ko din palapnan sang bula. Mhm. Amo ni nakasalbar sa kabataan sa gabi. Ini palapnan na ni sir sang bula. Mhm. Ay paano mahilig ko madaan sa bula. Kaya mo naging tapnan sa kabataan na lakpo sa mga Domingo. Okay. So kung nagwa ka mo kagabi, budlayan ka Aba, mo? patay, gidya kami, sir, ya. Hmm. Promise, gidya, sir, mapatay, gidya kami kumagwa na kami kagabi. So mo Mas to, ngayon na lang to, sir, nga wala kami makalim di kagabi. so why ka mo nagtulog-tulog na lang, nagbinantayanay na lang ka mo da? Mhm. Why? Nag-akuan di kami, sir, nag-ano di kami, sir, nakasakami sa kung ano may muna ako, sir, para hindi kami magkalaano. Mhm. Pangamuyo, sir, pangamuyo number 1, di sa ulo ko, sir. Aha. Pangamuyo number 1, di makatabang sa amon. Okay. Nagugpong kami sa pamilya, kumamuyo, sir. Pila ka mo gani sa sulod balay gani, ma'am, liwat? Ako ang mama nila, sir. Dadali, gana ko, duwa, tapos, ang asawa yaman, 4, 5, 7, 8. Aha. Siyang 8 kami di kabilog. Siyang, sir, 5 kabata, 4 kabata, 5 kadagko. Okay. So karon safe Sa naman ka mo. sir, sa pag-cover mo, sir, sa amon, sir, Yes. So, dugang kami na idol ko sa inyo. si Action Alvin na sa tubang mo subong amo na. Ano? So Ano, sir? subong dapat maupod gid kamo ha sa mga rescuers da. Okay naman, sir, nang harap na sa katuod na tubig, pero waon kami nilagapon, kuno ay, may baka may ulan pa kuno ka tao na pala abuto. Yes. Dapat mag-upod gid kamo para secure ha. Hindi Kaya na why na pa tao to? Mm. Magapon. Naga-interview kita subong sining pamilya mga kaksyon dira sa Purok 339 ano sang Purok 339. Balaring ini no, Barangay Balaring ini, Syudad San Barangay Silay. Balaring, sir. Aha. Sige, may mga katupad pa nga muda nga subong delikado Nang ba nga bali, sitwasyon? isa lang ang duwa lang kami dito mga kabata, sa naging pambilan ni naman ang balay namin. Kasi Sige. hindi mo ko gusto mapalayo sila, sir mo. May araw sa una namon, diyan naman nakapakaisa. Sir ko galing, hindi siya magupod mga gusto. Hindi siya Okay. upod. Kamo Kamo din makakatali, dito siya muna sa bahama. kamo upod gid kamo. Sa bahama, matabo. Upod gid kamo dapat, ikaw kabataan upod gid kindi nato masaligan ang panahon pa kay Sir, gaulan kung pa. nabo, kung di ba tani, sir, na lugar mo, balaan ko na bigyan na sir. Hindi ko yung sir, sisimpa ako ba, sir? Huwag ito yung mag-una-una, maabig, magpagdako, sir, wala ko mag-una-una, maamo ni sa Gani. dad ko sisimpa, bago, parang di ko yung Bago pa lang yun. Amo ni.
Sige, salamat gid nay ha, halong gid ha, kag Oo, sige, sir. upod ka mo. Thank you, ma'am, Salamat sir. man sa pagpamati sa Action Radio. Thank you gid. Oo, sir, thank you. Salamat. Nagpasalamat dito sa pag-cover hindi sa amon. Subang, Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ari, sir, oh. Ah, Yata ko kay ano ko. Action Alvin. Action Alvin. Sa pamati direksyon na Bray, no? Ha. Alvin Graba ko no, sa Haran. Harana. Sunado. Kung ka pamati kag gid sunado mo tanan nga ngalan da mo. Action Alvin. Yes, section na Brian. Dala ang program, no? Mm. Subong sini, ang mga kabataan subong aksyon na Bray, ginabutangan na sang mga sang life vest, no? Priority nila sa karon ining mga kabataan sa pagbutang sang life vest. Bali apat sila ang ginbutangan na sa karon, plus ang even pag diri aksyon na Bray. Number one, ang mag-asawa, kagang nila sila nga kabataan. So bali walo sila aksyon na Bray. At iskay ng mga reserba. May ari pag diri isa pagit ka bata, no? So bali 5 na ni sila bata sa kanan. Action Alvin. Yes, sir. Ma-commercial lang ko plus tar kala balikan ka lang namon. Yes, sir. Sige, Yes, sir. sige. Salamat aksyon na Bray. On standby ang patrol. Para maka-relax ka man da. Roger man aksyon na Bray para maka-relax man kita. Sige, Maka-reserve sa battery aksyon na Bray. Sige. So, on standby ang patrol. Action Hotline. Balik ko dugay dira lang kamo ha para sa update sa nilas 9:13. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod
Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay at mga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Hotline. Sige, no, may aga lang kay Sir Noel Amar. Saludo ka Aksyon Alvin. Ano? Nag-cover gid sa mga utod na to na stock dito sa baha. Halong gid Aksyon Alvin. Sige,
ma-relax kami anay mga kaksyon, bantayan lang karon ang iban paging mga updates sining nasambit yang baha dira sa norte sang Negros. Sa ngalan sang regular nga anchorman aksyon Artay Hupon, talos kita nga nagpangalagad no. Inis aksyon Brian Morden, upod man sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team. Sa pagpangunan aksyon Rex Cantong, sa patrol nato and aksyon Alvin Graba, aksyon Artay Hupon, aksyon John Diaz kag sa mga drivers nato, aksyon Nani Kirao, aksyon Nino, aksyon Nixon Taho mga kaksyon no. Karon bantayan ang iban paging mga updates sining baha diri sa Negros Occidental. Again, in this action, Brian Morden nagapasalamat gid una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon